Sa Good Vibes softball team ng BCNHS mangintiglawas ang Asia Pacific sa Junior League Softball World Series. Matapos nga mangin kampiyon ang 14-under softball team sa Bacolod City National High School sa Little League Philippine Series National Finals 2026 sa Ilocos Norte sang Abril, handa na ini nga mag-atubang sa world stage nga hinampang. Sa Agosto 2, tubtub 8, sininga tuig, ang Bacolod City National High School ang mangintiglawas sang Asia Pacific sa Junior League Softball World Series nga pagahiwaton sa Washington sa USA. Kahapon nga adlaw, nag-courtesy visit ang bugos nga team nga ginanatipan sa 14 ka mga atleta nga nagaedad 14 anyos panubo. Ilagin pangabayang syudad nga masuportahan sila para sa World Series. Suno kay Attorney Marca Steven Mayo, ang Bacolod City Administrator, nga positibo man ang response ng syudad kag handa ini nga maghatag sang pinansyal nga bulig para sa mga atleta. Ang kadalagaan sang BCNHS sa National Series ang nangin inspirasyon man sang syudad agud iluso nga mangin Regional Training Center ang Bacolod City para sa hampang nga softball. Bilang pasidungog man sa mga atleta sa BCNHS, pinaduso na nga paubrahan sa dako nga training center para sa football ang amo nga eskwelahan. Kumpiyansa man ang syudad sa mga tiglawas sa Bacolod nga sarang ini makakompete sa mga atleta sang iban nga punso. They are made for this. Gapati kitang they have a very, very big chance of bringing home the championship. Kagamo na, ang potential nila ni puwerte na because ang training nila wala man untat. No, so with that, with factors, taking into account ilang mga factors, then dako gid ang chance naton. We're very positive about the team.